tao nga mahilig gid manggaslight. Una, may intensyon o kun may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kun makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting kag natun-an nila ini nga taktik agud makasurvive o kun mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, huna-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema ukon inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat ukon pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyu paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka tactic man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang armas sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kun mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually git sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila dala makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa iban nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Mga kasama, aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang among nga genetic material. May negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta kag mahimo man nga kahalit sa natural nga ecosystems bangod na ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ni kawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Naka-experyensya ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini?
Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinsir balasang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinate kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ini nga taktik, agud makasurvive ukon mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ng biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyo, paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal bala sa kaugalingon. 7-4 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Tatak RMN. Ang oras sa 8:14 sang aga. Sumasaludo. May I have your attention please? Buong-buo. May I have your attention please? Diretsyong-diretsyo. Mga balitang totoo. Sumasalubong sa inyo. May I have your attention please? Narito na ang bagong dynamic duo sa Iloilo. Straight to the point. Aha! RMN. Good morning, friends. Mayong aga, mga karadyoman. Welcome sa programa RMN Straight to the Point.
Ari kita sa adlaw ng Miyerkules, April 17, 2024. Good morning sa tanan nga mga Pinoy kag mga Ilonggo sa abroad. Di man kamo subong abahin sang kalibutan kag Pilipinas, worldwide inyo kami makitaan kag mabatian sa Facebook. Palihog like, share kag follow sa DYRI RMN Iloilo kag sa RMN Iloilo 774. Sa inyo mga radio 774. Kag sa YouTube sa RMN Iloilo Official. Kag sa mobile app, kadto lang sa Play Store, download ka sang app, libre na, wala bayad. Pangita ang RMN DYRI, makita niyong logo sa DYRI, click download kag install para anytime, anywhere, basta may wifi o kung internet connection. Live, mabatian ninyo ang RMN Iloilo. Kabay nga kita sa gihapon, magulup danay, sa ngalan sang ustisya kag kamatuuran, so that at the end of this day and at the end of my day, we can all together say, Lord, I have done my homework, so help me God. Panginoong Diyos na aming Ama, sana ay patuloy niyo po kaming gabayan at bigyan ng lakas at wastong kaalaman upang aming lubos na magampanan ang aming tungkulin sa bayan. Amen. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyo Man Novi Malyon Guaso. Radyo Man Regan Sugabo Arlos. Straight to the point, ang KBP Golden Dove Best Public Affairs Program dito sa DYRI Tatak RMN. Pagkahaba-haba man ang prosesyon sa Kongreso pa rin ang paroroonan. Mga ka-radyo man, nagpitik na sugilanon si Mayor Jerry Treñas. To some, that is something with sarcasm. Pero the whole sa sining rakos nga inibo sa idol, nagapati ako, no? That the good mayor of Iloilo City is actually testing the waters on how the Ilonggos would react. No? Not so much, no? Sa pag-highlight kung madalagan sa congressman. No? Kundi kung mabaton sang Ilonggo nga ang bata niya nga si Raisa amo amangin mayor sang Iloilo City sugod sa 2025. Si mayor hindi niya kagapon lang nangin politiko, naghalin niya Radyo Manovi nangin konsihal ini sang sudad, nagmayor, nagkongresman, nagmayor again. Kay kadamo sa nagahambal busay doon. Pati niya, yes. Kung Raisa kag Jam-Jam at this point in time. Pero yun siya ni Jam-Jam. Jam-Jam is way stronger. Hindi mo siya ni Jam-Jam. Given ina kay incumbent siya. Kilala siya. May pangalan siya. No? Kagda yun, beginner si Miss Raisa. No? Lain naman niya galing kung subong gahulag na siya. Yeah. Gapamugos na gamay si Mayor. Gapamugos na dako si Mayor. Kag gapamugos na dako-dako si Mayor. Kaya ti, given na is politika, organization is number one. Kung may organization kaya the rest will follow. Pero depende naman sa kandidato. Good morning, Ferge. Ferge Biro, nagliga, di amantanan. Galing, depende sa kandidato. So, we cannot tell at this point in time, no? As early as this time, nga si Miss Raisa Treñas maala Ferge Biron man nga complete ang organisasyon pero mabugat ang kandidato. Nagahulag eh. No? Ti kay nagahulag, siyempre matamat sa makilala sang tao. Natural. Mahambal man slay, daw nami maning bata at miyora. Ti kapin pangadaan kay daw si Jerry Treñas lang agin palaba mong buhok man ang itsura. Nunduman ko naman ito. Daw juniora niya gin, no? Pareho kasi itsura gali. Daw juniora niya gin si Miss Raisa Treñas. Bata niya gin eh. Hindi kinaya na Jumanovi ya madula ang abisan ka talikod. Gani mabalaan mo nga si Raisa, bata ni Jerry. No, in the same way nga si Gude. Bisan na ano mo naka nos-nos guro sa pader. Bisan mapilas parang guya niya sina. Bata ko gina. Why duha-duha? No? Pero maduman ko bala ito. Amo man ang ginambal sa sawa ko. Siling ko, abi-abi lang abi. Hindi, tani, hindi ko niya bata ng bata mo, no? Bako sino yan naman pati nga gin-adapt lang ini?
Tiambal ni Mrs. Lin niya, tuwalan tawabla ho. Kaya niya, bisan bihin mo na inusnos niya, daw ay ikot parte na nga kontsura. Imo, itala. Kadumduman ko ito ba ng ginambal mo, bala? Bawang ginambal sa migong. Gaurag, haki ko sina ka na madumduman ko. No? Ti, balik ta kay Miss Raisa Trenyas. Ti, magalibot siya. Dahil mambal do, si Mayor Gid. Ngagin plaba lang buhok eh. Yeah. No? Kagin kuhaan mo buyon kay si Mayor Trenyas. Yan ako buyon niya. Ti, normal na sa atong mga lalaki may buyon. Oh. Gahulag man, ga-organize ang events, ga-pakilala. So, basi maglain man. Pero, hindi gyapon madula, no? Sa pananawan, sa tanan nga, if things don't end up the way it has been planned by the camp of Mayor Jerry Trenyas, kagbudlay gid magdaog si Raisa kontra kay Jamjam. Yeah. Si Mayor mabingkwentro kay Jamjam eh. Di kung si Mayor maingkwentro kay Jamjam, ti... Ti medyo... Medyo madalmanda. Medyo liamado, yeah. Guros Mayor. Kiti, you know, oh, it's yeah. Jerry Trenyas. Amo na ang kingmaker mo. Kag ti kilala sa tanan. Ti kumaga muna, ti settled na ang kongreso. Ang mayor ti si Raisa gidi. So muna, ining ambal-ambal ni mayor nga base dumalagan man sa congressman, testing the waters ni on how the Ilonggos would react. Not so much on him running for congressman, but Raisa being the next mayor of Iloilo. Sibli. Iti, as of now, wala sang material ang grupo ni Barunda. Yeah. Luwas sa ilawas. Hindi man pwede kadalagan major position si tatay niya. Oo. Ang utod niya. Kagang Iloy niya. Kaya si Jamjam yung makusog as of now. Kag wala sang dako nga pangalan subong nga Barunda. Except, yeah. Kung kapati mga Barunda nga between Raisa and any of the Barondas, kaya nila dagun si Raisa Trenyas. Well, panulo ko yung Radyo Manuvi sa mga Baronda. Ya, si Jamjam lang yang ang mabaskog. Pero ti, kung lain naman niya ang kontra ni Raisa, basi kung lain naman niya ang tinuro sa pumunuyo. Yes, ina sa subong ha. Sa subong ha. Kaya ti, gahula gani si Raisa. Yeah. Pero ti, kung makita nila eventually sa survey, siguro nga, daw may bato na. Yeah. Ati Raisa Jamjam ni Ngaway, pero kung gusto nila sang kwan sang clincher kun sa basketball pa. Si Jerry Trenyas pengkwentro ha siya. Ito si Jerry Trenyas. Ti kun wala kun wala kontra si Raisa, di mayor sa. Oh, ti assured na ang syudad kay between sa pagka kongresista sa pagka mayor ya. Sugid lang na yang ang congressman astig. Yeah. Kung mayor kay mo sang syudad, may kaharian kay imo iya. Highly urbanized city ni mo. Lawan kay iya sa mayor eh. Grabing power iya sang mayor. Pundo imo sang syudad sang Iloilo, bilyon yang pundo iya. Oo. Oh. Ikaw yang maka-decide paano pahulago ng pundo. Ikaw yang makakapot sa mga tao na pinakbilog dyan bayar city hon. Oh, hiring sang empleyado imo. Business sector. Pwede mo paludhon ang mga i-appoint ng pulis imo. Pwede mo paludhon mga mestro, mistras imo. Pwede mo yan paludhon ang tanan ng mga ahinsa sa gobyerno sa imo. Yeah. Eti mayor ka, kagtanan gagi sa imo, kung kongresista ka, isa ka lang sa mga kongresista. Yeah. No? Under sa House Speaker, nga mo yan tag-iya sa balay, ang House of Representatives. So, testing the waters ni si Mayor Trenyas, subong, kung okay. Paano nyo batunon ang possibility. No, sang pagka-mayor sang bata niya. Masadya ina kay Balanta naman nga may lamat na ang relasyon ni mayor kaysa mga Barunda. Ang Trenyas ka mga Barunda. Kagulpi lang nag-shift ang political landscape sa Iloilo, no? Yeah. Would think at this early. Maamuna na sila eh. Pinaluparan na ni Mayor Trenyas ang Scud missile si Congresswoman Barunda. Dayon si Congresswoman, ante sumugpa ang missile, nag-surrender to City Hall. Surrender nga daw kung interpretaron mo, daw hindi man, no? Daw hindi man kay ti daw mabat sa ganta man. Daw gahulag man. Daw gahulag man. Kaya kung nag-surrender ka, kaya hindi ka magdalagan, eh, why na iya Radyo Manuvi kung ano-ano pa yung mga propatawag mo, mga inistorya sa mga lideres, why na iya? Pero ti, subong mag... Why na sa mga tinted nga ban nga... Gasakay ng iban nga kapitan to, kadto-kadto, kagapangulungin yin kay Congresswoman.
Pero dumi na istorya tabla nga tao ni Congresswoman Blagligad. Okay. Sila niya ang taripa ni Congresswoman. Ano? Niya hindi na kinin. Ano uluwan. Tao. Maayo. Tama na nakagamay ang kinin. Subong ang panahon. Actually, ang kinin. Ang kinin na. Mm-hmm. Why naging manaya Radyo Manuvi? Amo na ang rate yas banwa. For the siyudad ya, wala sa nga muna. One taon na yung rate sa siyudad? Demanding na yas buong mga kapitan. Siling nila, mahal ng kalsi black subong. Eh, mahal man ang kundom. Kag mahal ang megaman. Kamu na nga nag upgrade sila tag 1,000 na. Okay man ha. Di ba lang tama na nga kung mag-upod ka na sa ila, may mga hatag man ina nga puro pa sa burno. Pero may mga ginahambal man ng iban. E paano abing may mga switch nga matabo, Radyo Manuvi. Di ba pwede ka na iya ka-switch? May mga switching ina sa tiyon sang filing. Pero tisubong, kay si Mayor ang naghambal, kung si Mayor kag si Jam Jam akuntrahan ay congressman, ako nga pati ako maayawan si Jam Jam. Tiyo, given na. Puro basi man bala, paghambal ni Mayor nga, oh, makongresman ko, ti si Jam Jam, yama, sweep ko yung bima, kuwan ko bima, switch ko bima, mayor man ako. Mayor lang ako, ya. Likawan niya lang yung si Jerry. Oo. Di ba lang may posibilidades na kay kung duwas lang ni Mayor Jerry, yawan siya. Pero as of now gani, daog si Congressman Jam Jam. Di ko magamon eh, kaya ti may substitution ang candidacy. Laban-laban may daming manog-file. Muna. Both positions, ang Trenyas, kag ang Barunda. Posible na. Kaya kung diin ang weaker candidate sa pamatsag nila, nga pwede perdihon, malagsanay na sila. Malagsanay na. Pero kung nakulang niya, pag yun tanalang ni, parang tapos na, parang kakonsentrate sila na isobra nila, ariyo ang cellphone kung ano, monistrin niya. Okay. Uyati ang, kwan? Uyati ang remote sa aircon. Namun na si Barunda. Okay, okay. O, eleksyonon tanan ni Subong. Okay. Sino kay Jerry kag Jam Jam ang madaog? Butikaw. Ikaw, dogs Jam Jam. Buko na mula ng eleksyon. Gira guro na yun. Pero galing may mabala kung ano itong oposisyon. Grabe, no? Nagkaw mo na sa butikaw. Bakon buro butikaw. Lang may gira, guro. Gira, kitang guro na yun. Mambal yan, di kamos garanyo lang yan ang posisyon sa gobyerno sa Kampunana. Oh, butikaw no? Ang lain, bagay ko makadakop kabla sa umas, tang tando-tando. Oh, tang tando? Oh, tando-tando, sino mayor? Tando-tando, sino congressman? Ya politika, bekot para nublion, bekot berugasan, bago lang tayo tagantikit lang natin. Kamu na, amo nang bantayan ta, basahay hulag subong. Pero ano ha, say mo malantaw mo, maaway gin man ang Trenyas ka Barunda, mabato gin man si Barunda. Matsag ko iya, Radyo Manuvi, ang balong mo ko subong nga butigon iya, mabato iyang Barunda. Tuod ka? Hindi tayo mo magbato nga congresswoman ka na subong. Second term ka pa lang, hindi kayo mo yung papadalagano ng balon kaya nga hindi ka na lang magdalagan. Matras ka na lang. So gabato, gabato gani, Radyo Manuvi, ang subay nga. Why na sila yung kakilala na ida? Tapakan mo, kadto niya kagani. Ini pa iya nga si Congresswoman Barunda. May mga relasyonis na iya kag may mga agenda man sa Sudan. Gabato gani ang ano, siling mo? Ang subay. Tinga ano si Barunda, subay. Ti ako iya gapati ha. Kung mapustaan ay kamo subong, mapati ako iya nga badalagan si Congresswoman Barunda. Kay pwede man ang tani Radyo Manuvi nga by 2028 tapos na si Kong Jam Jam, tapos naman si Mayor, switch lang sila. Mayor Jam Jam, Congressman si Mayor. Pero ti kung mag-switch lang sila, e paano ang bata ni Mayor? Kay si Mayor ti subong medyo gaedad naman, senior citizen. Bala nyo, ginamba nato ni kaya muna yung mga posibilidad sa politika. Politika ini mo. Wala yan sa imposible, Radyo Manuvi, sa politika. Yes, no? Tilang taon ta. Pero sa province of Iloilo naman, ano abi, no? Ti may last term pa si Governor Toto Defensor. Oo. Ti, why man may mabato? Yeah. So ang ginawa yan da 2028. Pero sa 2025 election, may posisyon na may interesado na na ma-vice governor,
parang ti eventually kumatapos si Defensor, ti gala o maniban mag-gobernador. Oo. Pero abi-abi lang, no? Wild imagination ko lang. Halimbawa, abi, mag-switch ang mag-utod nga Defensor. Tamaan sila. Galing kaya ang gahawid lang sa akon. Ang mga Defensor, abi, do, why sila nakilala sa muna na marutanay, bla? May mga palabra doon. Pero hindi ka kapakot kung mag-marutanay man. Politika niya mo. Politika niya mo kung gano'y politika niya mo. Kaya halimbawa, abi, mambal, sigub tuto nga. Gamuhon tapaning 2028 nga wala sang incumbent. Gulpihon tan lang sila. Switch tanoy. Ako makongresman, ikaw gobernador. Ah, so tapos ang eleksyon eh. Di, 3 terms naman, 9 years naman ang Defensor sa Kapitulyo. Igo ka bulos ang galalaom ng iban. After 9 years, puro na sila tanan tigulang. Ay, kadalaga na bilang oras. Sang una, nabtan tadi day kong buboy. Mga bata. Bata pa sila, pero sang... Ay, ulitan kita day sila. Nung ilidad na sila. Nag-ilidad na. Diba? Diba, ilang takabalo mo man ang panulok nila sa ato. 20 years okay. Ago, Radyo Manuvi. Okay, okay pa kami yan ni Mark. Kayo, bisan paano, gay itong payo, gayning-hining pagawa. Pero nga butang ibanda. 20 years ago, makita nila galakat sa dalan si, ano, si Dieter Ocampo. Sang una mo sang na impresyon una. Nila eh. Sang una. Sang bataon ka gin man, grabe ka gin man. Ano, sinambalan ka, pirti ka. Medyo hamay-hamay ka lang. Pero daw si Dieter, gin man tawag sa imo. Dieter yung kampo, gidya. Yan sang laba pa itong buko. Yang Dieter o kampo, gidya. Sang laba pa buko. Long hair ka to sa una. Long hair, kita mo itong, may picture pa ko to. Pag-apply ko to bala volunteer sa bumbuto nga gin, ang picture ko to, gin sagin yung gito. Yang gin trumpukan yung itong picture ko. Amo ito nga, chimpo, ang itsura mo. Gusto mo yung balko? Do ano? Do tumboy. Dieter Ocampo, pero may sugpon galing apelido. Ano? Dieter Ocampo sang tubo. Amo na nga tawag kay Busa Idol sa una, ang Asindiro. Mamos nga Asindiro ni Sao. Tito si Dieter Ocampo, paano nag Asindiro si Dieter? Dieter Ocampo sang tubo. Pero subong Busa Idol, ano ka na? Galing kay kuna-kuna ko magambal sa akong kaugalingon do mambalang muna do conceited ka no do self-serving. Self-serving bala Radyo Manuvi siguro kuha na lang guro ang aton listeners na lang guro mambal sila na mambal hindi ko gusto nga i-hambal ko ni kay mambal ka mo karon do ka kuha ni ikaw man nag-hambal sa lawas mo tagaanta ka mo iya sang kahiluwayan kung ano iya nga panulok nyo sa akon muna lang na iya at least fair nga diba? Kung magtalikod ka daw sa sinukaw 1 mig bundok. Why gini yan nagliwat? 1 mig bundok? Idol mo gini yan gura. Di, namihan ko na yan kay 1 mig mo. No, bagay daw si Dieter, mansura niya na eh. 1 mig bundok. Magtakilid ka sa wala daw si Sino ka sa martista mo sa idol. Dominic Ochoa. Bogra. Wow. Upod Rico yan, magpatay. No, magtakilid ka sa tuo kung sa martista daw Sino ka sa idol. Jomari Iliana. Wow. Mapuro na mga papabul. Pero kung magatubang ka kung smartista, ano si Sino ka? Chocolate! Ay, lumatay na itong chocolate. In memory of chocolate. Dugay, mantaway kumati. Isinig mo sa idol ba? Yara na, no? So, balik na to sa politika. Masadyan eh, no? Masadyan ang syudad sa Iliwilo. No? Between Trenyas and Baronda. Pero subong tigahulat kita, sino ayan ang posible mga maupod kay Baronda? Amo na, huwag ito mabalaan. Gintimprano ni Mayor eh. Huwag na si subong Baronda. Subong actually, mabasa mo ang hulag ni Mayor Trenyas. Iyagin niya sang astyot ng politiko. Tama niya tanda ng politiko. Timprano pa, ginconsolidate niya na ang leaders. Kaging panghugot. Nga daw ay blabilin kay Baronda. Yeah. Tapos, ginklaro niya na, kung anong line-up niya, hasta kunsyal. Yeah, kumplito na. Tisubong hulag nila, ya, kampanya na gid. Ti kay Baronda, sino iyaihan nga kong mayor? Ti si Baronda, abiga, why pa sinong iya nga vice mayor, kag sino ang iya nga mga kunsyal? Kag sinong iya kapitan? Nan, sinong iya nga mga, kay tisubong Radyo Manuvi, si Congresswoman Baronda, gapanago siya? Why sa'yo naghayag nga madalagan ako? Subong iya gapanago siya, inang...
ang kwan sa iya do ka sikreto sa bunal niya. Ngaway sa iya gambal kung sinong mga upo niya, ti wala pa sa ka-establisar kung sinong kung sino mayor niya, sino vice mayor niya, sino mga lideres niya, sino itudlo niya nga kapitan. Kay subong ang halos ang kapitan ara iya kay mayor. Na mga leaders. Nga mga leaders subong Radyo Manovi ara kay mayor. So lang taon ta na, no? Mapal man kita ti si Duterte sa una nagdaog man tuway man ganito upod. Posible man. Ti posible man. Amo na nga at the end of the day. Yeah. While tanan nga mga factors para magdaog sa eleksyon. Ara kay mayor. Nagamater. At the end of the day, depende gyapon sa butante. Tao. Sa butante. Amo na nga si... Pero ang butante, nagadepende na sa konsino ang kandidato. Ang kandidato. Amo na nga gina-exhibit namon, exhibit A, si Presidente Duterte. Why mayor? Pilang nahot ang gobernador, congressman, why? Pero ang abansin niya sa kontra kadako. Si Governor Toto Defensor sa 2019. Ang upod niya lang ang mayor, madumduman ko, Radyo Manovi, tiyan si Brent, taga 3rd District eh. Sa 5th District, si Mayor Banyas lang. Sa 2019, paglaga niya. Why sa iban nga upod? Why man kung siya lang makonserga pala nago ang mga mayor, mga kapitan, arita na sa pupiyak? Why kung magkanto sa mga pulong-pulong ang dala ni Governor Megaphone? Ang kontrato, yaga pa sa kwanto tag-anong kabilog speaker, 12 bilog speaker to sa sound system sa mga gym. Why leader? Pero pitik sintas. Pagkatapos ang eleksyon, lapit isa ka gatos, 100,000 ang bansin niya sa kontrato. Yes. Kay nagwa sa barangay. Sa barangay kaglain eh. Nagsigilanon sa tao. Maayo ang leader nga gina-represent niya Radyo Manovi, ang pagkatao niya mismo, namutan sa isang tao, kahit si Tuto Defensor sa... Pero grabe, no, ang unfolding sa development sa politika, masadya. Sadya kayo. Lain subong ang eleksyon sa 2025, kay daw anybody's ballgame ni. Muna. I-take ta lang ang may dagko ng mga political clans nga nagdalagan sa local election, like sa pagka-mayor. Ang miyagaw, si Mayor Richard Garin, threaten ni subong ang re-election niya. Ay, nambalanta ka daw. Mapusta pa ko, no? Threaten ni subong kung ikumpara sa nagligad. Kaya may enkwentro niya subong election, si Mayor, anay Mayor Macario Napulan. Ah, sure na iya, Radyo Manovi, makontranay na sila. Nga kalyado niya. Yeah, kalyado niya. Kaya mo na nabulig. Kaka mo na ang nagpahulam sa iya sang organisasyon. Yeah. No? Tiyamak mo, paglagan ni Richard Garin, ang kontra nyo, nobody. Why nobody? Qualified to, pero nobody. Kay why pangalan, baguanon sa politika. Yeah. Pero well-educated to. Si Mr. Dodds sa Moragas. Dato gani si Mr. Dodds kuno sa US. Bung. Yes. Kagkwantong ila, volunteers movement to. Volunteers movement lang to. Wala kwarta, wala pundo, wala resources. Ang abanse sang anay gobernador, anay vice governor, anay congressman, anay mayor sang gimbal nga si Richard Garin, kag Garin ina, yeah, alin Garin sa Garin political clan, sobra lang 1,000. Kamay na. Ara pa sa iya ang incumbent mayor, nag vice mayor. Kagara sa iya tanan nga mga konsehal nga mga this time ang inkwentro niya ang nagpahulam sa iya organisasyon kag tumandok sa miyagaw. Kag doktor ina, kag kaagi nga nakaservisyo tatlo ka terms bilang mayor. Yeah. Ti ko magkombinar tong grupo ni Moraga sabi kay Macario Napulan. Ah, tamaan si Richard. Hindi bala? Luwas lang kay nakapungko naman mayor si Richard Garin. Naka-establish sa gamay. Posible man ha? No? Posible man ha? Naka-establish sa gamay. So mo nang kakatabo subong sa Miyagaw. Ang sadya, ang isa pagit kadako nga political clan man nga nag-atriber mayor sa Dumangas. Ang senaryo subong daw baliswa man. Anay ni Dumangas daw. Kay si Mayor BJ Biron sa nakaligad nga duha ka tuig. Grabe ang ilang promesa sa tao nga i-transform nila ang Dumangas. Pero lang tawan nyo ang itsura sa Dumangas subong. Eh, way man agyapon makayo. Kung may transformation. Ayun, dabla. No? Pero on top pagid sina, ang mga leaders ni Biron sang una, sumala sila, pinakontrahan nila sa pagka-barangay kapitan, ang ilaman kapitan. Kay gabil sila sang ilagid tao, nga daw wala balaga duha-duha nga ilagid. Tama na. Ti atong mga nagsuporta sa ila last election, bisan pa nga duha-duha kung ila, kung hindi, ma-all out na gid ni subong kontra sila.
Hindi, bla masadya? Masadya na, kahit nakita naman sa tao kung anong ginubra nila. Kundi may mambalang tao, ah, nagbuto kami sa nagligad sa imo, pero subong ay mo man mamit ang ginambal mo sa amon, mabailo kami. Di masadya na. Sa dingle, ano ba gid? Di kita nyo man plaza sa dingle, subong? Kita nyo man ang inutod ng mga kahoy? Panami-nami plaza, Radyo Manubi, tamaan ka mo sa Concepcion. Why ng plaza nyo? Kaga natabo sa Monfort Bridge? Sus! No? Ining paghang tarpulin ni nga may nag-credit grabbing na. Why na iya? Siling ko, part na ina. May nakapanalawsaw na ningang public sentiment, bliskad. Yeah. Tiway takabalo, pero daw sa dingli kuno subong, daw may volunteers movement. No? Mayor Biloy Palabrica versus Dr. Eduardo Bugna. Kaya puro doktor? Sadya na. No, ambot ko naka-decide na si Dr. Ed Bugna maglagan. Kung ako kay Dr. Bugna, Dok, hindi man ako yung Dok taga dingli. Pero naluoy ako yung banuan niyo. Nagdalagan ni sa SB member, wala nang ampanya. Kiti, tamad man niya sa politika. Number one, yung galawas buto mo. Tapos ang cry of dingle, ti may cry of lingkod mo. Ang cry of dingle or cry of lingkod sa panahon ni General Adriano Hernandez, ang hero, ang revolusyonaryo sa dingle. Daw cry of dingle na subong, no? Cry for Bugna nga salbaron yang dingle sa lain naman nga pangimanwa eh. Manami manina para lain naman eh. Ti ambot wa takbalo kun nanong desisyon niya kedo grabe ang pagtingob sa tanan nga sektor. Yeah. Kun siya kunong madlagan. Kagang iban gani kunong tao ni Palabrica matalikod sa iya kun si Bugna madlagan mo. Kasi sa mga taga-dingli, da kung makita nyo si Dr. Ed Bugna, lakat-lakat. Natundok, lagan ka! Utike nyo sa natunte. Anong plano mo sa dingli? May ariyo sa mga taga-dingli, may number ka mo ni Dr. Bugna. Ipasa nyo di bisa ako na kung may istorya kay Dr. Bugna. Yeah, perte na gobernador. Ari, Radyo Manuvi, hindi ko ni paghimono, ikaw na ginubra sa Concepcion. Pero kung napalider-lider lang, mas maayo eh din niya si Milliard yes, sa kay mayor nyo eh. Ara ka naman. Ara. At least si Milliard mataugan mo pa. Si Milliard, yes, Mayor Milliard yung mataugan mo, iya mo. Si Mayor Milliard, bisan paano, yung bulig pa, mataugan mo, madali-dali mo, makita mo pas kapitulyo. May mga buruligan, dara pas Mayor Milliard. Ang inyo, yasos, ligom, dulom, ganyan ka ding li. Kari na lang ako sa mga taga-dingle, pamati, ari, bully ko ni sa inyo. Taga Concepcion ako, iya. Natawa ako sa Barangay Tambalisa, Concepcion, Iloilo. Why ginako ti parinti sa inyo da? Pero ihatag ko, buligan ta kamo para sa inyo nga banwa. Kung sino may number ni Dr. Bugna, subong, ipasa nyo sa akon, kay ako personal. Payag ko sa inyo, ako mismo personal ang may istorya kay Dr. Bugna, kag ako personal ang may inganyo sa iya nga magdalagan sa mayor sa inyo banwa. Ti abi mo kung makita kan Dr. Bugna, abi mo nung yambal niya. Ano? Huyo. Mamba siya, huyo. Mamba siya, siguro, sinuoy ni siya. Ining lain ulo niya. Anong diver niya ni Frank? Pero sadya na, no? Sadya na kay ti damo na tanan naging kwentro kay Mayor Palabrica, knockout man mo. Ganit. Pero siling nila, ari pang way kage. Kaya kontisti nga na bini. May ara mga grupo sang tawong, mga electorates bla. Da wala na yagana mag-intras politika. Pero there will come a time nga kung ang leader daw ka-electrifying sang presence niya, daw ganahan ka mag-intra liwat sa politika. Yeah. It happened to President Duterte. Oo eh. Sang chimpong ang tanan, sinaya mo malanagyapon ng mga presidente. Pero paglagan ni Digong, at that time, ha? Sang wala pa sila nagmiguhay sa China, grabe ang people's movement. Ngati, hari na siya. So may mga amo sina ng mga image sa politiko, ti sa dingli, doon muna kuno si Dr. Bugna. Doon na dumalagan si Dr. Bugna, may mga nag-feedback din sa ato sa mga taga-dingli. Basi maayawan si Dr. Biloy. Siyempre, Radyo Manuvi, ang tao nag-akumo din ng 11 barangays na. Abi nyo naka-help atong inyong atarpulin, nga gibutang dira. Why naka-help?
Gapakita lang ina nga ginbutang nyo dira para nga ma-acknowledge man kang lawas ninyo. Nga mahinimuan ang representative ninyo sa 4th District. Subong Radyo Manuvi, may mga impormasyon kita nga damo-damo sa mga tarpulin dito, subong, sa inyo. Ay, munisipyo ka mo iya sang tarpulin, ha? O ariyo, damo-damo kuno sa mga mga tarpulin dito sa inyo. Dayon ang dalan nga gin pa grader ni governor pakadto sa Hanging Bridge. May tarpulin naman kuno. Ginbutangan naman. Ginbutangan naman kuno tarpulin. Hambalan tagid ka nga nagwa na laban-laban ang survey. Nga nagapakita nga grabe ang sunggod sang dingle. Kagin pabayan ang Monfort Bridge. Surbol na. Ti subong kinanglan bawion sa tarpulin. Ti how I wish ang tarpulin pwede malabayan kun may baha. Hambalan man sa tao. Hambal nila nga kaisa ka lang tagaan oportunidad. It was your time. Yeah. No? It was the best opportunity to prove to the people of Dingle nga may mga opisyal sila nga mapuslan nila in times of crisis. Tigin pabayaan nyo sila. Wala nyo gin prokurar ang pagkinanglan nila. You let things unfold, no? According sa schedule ya sang kontraktor kung saan nyo lang tapuson ubra niya. Tinanto sana na sang kabataan. Yeah. Igo mahuman masira klase na. Sang chimpo kinanglan nila, wala ang mga opisyal nila. Tisubong, how I wish, no? Sara nga malabayan kag maagyan ang tarpulin kung may baha. Tiihamil nyo na sa suba, no? Para kung may baha, dira latay ang tao, tarpulin. Lagi nyo lang ka tarpulin ang... Ano pa ding mga banwa nga balantayan? Daw amo pa malang na, no? So far, amo pala na Radyo Manuvi. Segundo distrito, duway man gida. Sa segundo, waay... Ang tercer distrito, duway man gid. Uy, duway gid man, no? Fifth district, ang Sara mo nang bantayan ta. Ang Sara, balantayan na. Buboy Tupas versus sa John Aying. Ina, kung madayon si Kung Buboy to Mayor... Depende pa na. Kag ang ahoy mo nang sadya. Ah, sadya man ang ahoy. Espinosa versus Espinosa. Ay, puro man natanan sila Espinosa. Magpakaisa? Magpakaisa, magtiyo ah. Sadya na. Ang... Uy kaka, uy mo madala sa imong listahan? Concepcion, Radyo Manuvi. Concepcion? Concepcion. Sino may inkwentro kay Mayor Milyard Villanibao? Ako! Nga, balaya mo sa idol ka namin sa istoryahan. Eh. Gaya intra ka gadya man. Abi ko nag-istorya ang mga sindiro, pahigad lang na ibig mga obrero. Di nga, kung magkontra ko sa'yo, way ko buto, hao. Ah, kung madlagan ka, tali madaog ka. Eh, madaog ka po sa idol. Kapin pa ko ng, kwan, ang balutay, convert na lang sa, kwan, sa dugfod. Ikaw madaog mo sa idol. Madaog ka. No, ginalumoy mo lang niyang pagkaon. Pero subong sa mga banwa na way na ginman Radyo Manuvi. Pero ang turning point na di kay Mayor Villanueva, ang pagpabaya niya nga minahon ang pandiasukar. Ti subong abi mo Radyo Manuvi. Ang tatlo ni kabarangay sa isla nga ni... Tamaan ka na Mayor daw. Perte gining ipikto sa tao ni nga daw gwa nila bla daw ginpabayan sang Mayor nila nga sudlon sila to kagubon ng ilang lugar. Sining exploration nga ini. Sabi mo, unti nagligad nga si Mana, may ara to sang prayer rally. Ang mga pumuluyo sang tatlo ka barangay nagtipon to sa amon sa baybay to sang balisa. Gin updan to sila sang taga UP kag taga Isat. Nagkadto ang mga opisyal or mga department head ni Mayor. Doa totong secretary niya something. Siguro na nakita na nila. Nga hindi nila mabali Radyo Manuvi ang pananawan sang tao. Amo niya, Mayor, mambalan ko sa imo. Iambal ko lang ni, ang panindugan mo da iya sa mining ngayon na. Para sa amon ng mga pumuluyo o para sa mga tao nga nagapamati, pigaw. So, kung wala pa yung gobernador mag-isyo sang CDO, pero temporaryo malang ina, waya mauntat ang mining operation Radyo Manuvi. Tatak RMN. Sa congressman, Duway gawa yung kwentro kay Janet Garino. First district ko ay. Duway pa. Duway pa. As of now, duway pa. Pero
Kung may makontrate, dapat nagulag-ulag na na sila. Gani. Hindi pa man, hindi pa man. Lawig pa. Mm. Sobra pa isa ka tuig. Sobra ka man mo sa idol. Sobra pa isa ka tuig. Si Mayor gani, ara na si Mayor. Ah, si Mayor ya, kaya iti bansi sa'yo mag-isip mo. Sa second district, huwag pa na mabalaan kung may mengkwentro sa mga gurisita. Yeah, duway pa, duway pa. Sa third district, kung magdayon sinador si Kong Nunoy, ambot may mabunggo sa ibulos niya, kito hindi incumbent madlagan. Duway na guro, Radyo Manuvi. Pero huwag man ni sila gambal, pero ang pamatsag ko ang angayan ng ibulos kay Kong Nunoy da, si Badjangan Mayor Attorney Anay Provincial Administrator Suzette Mamon. Koy, kung wala sa mga defensor nga mahalin sa ila, siyempre ang ila to nga magulang si Ma'am Arlette. Oo. Si Ma'am Arlette Radjumanovi. Daw hindi to sa iya politikado. Kung pero hindi ka man kapakot. Why man ta kapakot? Mas no, pero, magka-interest man. Pero ti kung sa iba ng abi, nga ibilin sa mga defensor abi, siguro ang ayan iya si Mayor Suzette Mamon. Sa 4th District, sa 5th District, mag-utod ni, magbayaw. Magbayaw ni. Congressman Junjun Tupas kag board member Binky Tupas. Sadya na, no? Pero medyo subong naglain kuno ang landscape sa 5th district. Kaya mga leaders ni Kong Junjun, sang una way ma-convert ni Kong Buboy. Yeah. Pero subong na-convert ya ni board Binky. Manami pag hindi ang karinyusa iya si Board Binky. Or, babayi iya Radyo Manuvi mo. Although 3 years malawig naman ang nagligan. Base nakita naman nila nga ti nakalanding ng Amerikano sa hapon pati mo. Base amo na ng utok kay politiko. Naya mo na yung politiko. Ang iban to iya gakaon niya sang grilled tangigi. Gakaon sang crispy pata. Ikaw imo man tinerti mo ginamos. Yeah, pero abi mo, ang tao nga nagaupod sa imo sa politika, yeah, bisan ginamos lang nga ginaserbi mo. Amo nang tutud. Kagaupod gyapon sa imo, amo na yung tutud nga prinsipyo, boss idol. Amo prinsipyo ginanaya. Amo nang ginatawag nila sulay bagyo. No? Amo na siyang idiom sang in English blanga magambal sulay bagyo. What na sulayon gidya eh? Oh, no matter what. No matter what. No? Ano ang kanta ni sang Boyzone? Boyzone, eh. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what, na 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 na. Bisa no na lang eh, bro. Kwan man, gapasungaw-sungaw pa natingog si Kwan. Tapos lang. No matter what they tell us. Ladies and gentlemen, Daniel Padilla. No matter what they do. Baro mamo. No matter what they teach us. Ang tingog lang ha. Ang tingog. What we believe is true. Ano ang bali, Tito Ruben? No? Itong turo sa atin ni Tito Ruben. Dog. Buisit. Natubi lang gadalay. Grabe. Kuha mo si Daniel Padilla. No? Ang tingog lang ha. Ang tingog. So mo na, pero ang 4th district, kamuning sadya. Ara sa 4th district. Pare. Kay sa Piyak ng Radyo, may post na sila. May post sila. Tiyan mo na, nakibot kita, nagtawag kita kay Major Charlie Sustento. If outro. Yeah. Tindi man sa magpa-interview. Yeah, pero sila niya, ang konfirmado, ara lang sa iya kay Lieutenant Colonel Jonathan Penuela ang maengkwentro kay Ferns Biron, congressman sa 4th District. Uy! Madugo ni ngaway. So kung ara lang sa ila, Sustento and Pililiana, ay ang pamatsyag ko, Radyo Manuvi, kaya hindi sila mapa-interview, posible si Colonel Penuela ang madalagan congressman, or si Major Sustento, or ang isa sa ila ma-congressman, ang isa sa ila ma-board member. Tiyan mo na eh. Kagti bakante, subong ang isa ka posisyon. Yeah. Kay malas term si board member Domingo Uso. So, why kita kabalo kay si Penuela, taga Banate. Yeah. While si Sustento, taga Pasig, kag San Enrique. Sadya-sadya ni. Kung lang taon mo ang posisyon nanay sa lugar. Sang una, inkwentrohan na'y Palmares kag Biron. Biron. Solid ang Dumangas, Barutak, Nuevo, Banate nga area. For Biron. Yeah. Sa Pihak naman to, nga part sa 4th District, Pasig, San Enrique, Duenas, Dingle, yeah. Palmares man.
ti sadyahan na ini kay this time si Biron Dumangas. Yeah. I mean Barutak. Barutak. Si Sustinto, taga Pasi. San Enrique? Oo. Si Pinuela, lapit niya kay Biron, Banati. Banati so, siya. Isa sila kay Iria. Sadyan eh. Tingalong ba si Maminsar, Blang Butante? Halimbawa, si Sustinto kontra ni Biron. Ba si Mambalang taga Pasi? San Enrique, Duñas? Ngati, buhay ron nga. Daw taga Brutak lang permi sa piyak nga side lang yung congressman. Ako, abi, mabutang na takag matilaw mantayas ang taga Aton, get? Sadya kay pinakadamo, Butante, Sport District. Pasi? Bisan pa nga nagalagas man ang Dumangas. Ti sadya kayong Dumangas nakagihipid ang Sustinto. Mudamo sa natawo. May kakabalo na Jumanovi nga si Sustinto ang nanay niya, Bilonio. Taga Barutak man. Barutak Nuybo. Dira na yon sila sa Dumangas, nagbungguanay ni Biron. Di ba dito niya gin-checkpoint si Biron? Dito, dito. Na dito ginhalinan sa inaway nilang duha. Ay abaw, masadya inibo sa idol. Pero muna po sa mga taga 4th District, isip-isip ko si Kong Ferns kag ang bata niya, kag ang utod niya. Mm-hmm. 21 years na sila Radyo Manovi sa politika. Mm-hmm. Bilang representative sa 4th District, abi, mamangkot ako sa inyo. Itudlo niyo, abi, ang proyekto sa 4th District na nagpagbago sa kabuhi. Para ka naman. Ga-discuss pa lang gani ko diya sa nga possibility di, sa nga ranay mo eh, mga naning pinan ng ukot ka naman eh, mo sa Wyman dapat isukot kay Wyman. Matsag ko blay si Imo, yun na umul-umul ka gini mo eh kay Biron. Di Radyo Manovi ka pamangkot kita, kaya ang tao ini man kakantos balay nila ka mamangkot. Congressman Ferns, ano ang proyekto mo nga nakabago sang amon pangabuhi, hindi man na nila paghimuon? In fairness, may ara-ara agad man. Pero abi. Sa 20 years daw tama agad kakulang. Oh, compared man, mo sa iban nga mga districts. Is Nonoy Defensor, way pagani anong katuig lang tawab lang. Tawa niyo ba lang trabaho? Mga dalan niya halin sa Kalinog, boundaries ang Kalinog. I mean, sang Panaya, tri-boundary, Kape, Santike, Aklan, Iloilo. Tanan, may dala na. Ilang tawa niyo ba labuas? May groundbreaking to sa Radyo Manovi. Groundbreaking to, inauguration. Sa proyekto niya dito sa may Hiluan. Dahil itong Olympic standard nga oval kag swimming pool sa Aniway. Munisipyo pagit sa Aniway, munisipyo sa Pututan, munisipyo sa Badyangan. Oh, grabe, no? Anyway, nadumduman talaga. Nadumdumanan na muna. Ti sadya na. Ti sadya na. Ti ang pamangkot galing. Sino sa duha madlagan? Well, way pamabalaan. Pero ti inang duha nga na, puro man nila tanang kwalipikado. Why naman sila sa serbisyo? Ara sila sa private life. Kagang duha nga na, nakita man nato Radyo Manovi kung paano nila gintipigan ang ila sila nga profesyon. Pinakbilog tinakop nila. Kagti, balan mo naman batasan sa Pilipino. Ang balta na gani, ano balang longest staying teleserye sa Pilipinas? Probinsyano. Ti, kayang trabaho da ni Coco Martin, maayos ang pulis. Ti, ano bala ang Pilipino mag-idolize sa mga maayos law enforcer nga tough on criminals? Kaya outstanding police officers ni mo? Sanday Pinuela, kaga Sustinto? Tough ni sa kriminal? Si Ping Lacson lang tawa. Kay best nga police officers pamatsaga nila, nagsinador. Si Alfredo Lim. Yeah. Sinador. Si Alfredo Lim ang nakatumba sa mga Kimpin at the time mga Lopez pa, nga damo kwarta. Sa Manila City, tinumba sang isa ka outstanding nga police officer. Kaya mo nang batasan sang masabi kung pulis nga isog? Uyon gina sa tao. Lantawan niyo bilang taga-uton? Kaya hindi sila gusto nga may guyuray, karbaw, kag kinamatay? Binotang nilang maisog nga si Lieutenant Colonel Supruño Pusin, no? Si Pusin, iya. Hindi makilala pa nga ayaw iya si Pusin sa uton. Gatindog lang na iya sa tubang sang hard killer. Gakurog yung hard killer mo. Amo ng reputasyon nga na-build niya. Tisi Sustinto kasi Pinuela. May amo sina ang image sa mga kriminal. Nga kumbaga daw, balo ko naman sa mga, bisan sa chicks. Hindi bala gusto sa mga chicks. Mga medyo, uniform. Mga matsag nila daw, knight in my shining armor. He-man, ganyan bala Radyo Manovi? Knight in shining armor, bala nga daw, may tagapagtanggol. Lucky gid bala. Kita nyo si Coco Martin, bala si Tanggol. No, so muna, ti, amuna siya ang balantayan ta. Si Alfredo Lim. Si Robert Barbers. No, Robert Barbers. Retired colonel, nagsenador. Oh, hasta subong kabataan niya,
teritoryo nila gyapon ang Surigao. Hindi mbawi to silang distrito nila. Bisan anon mo? Sino pagid? Si General Benjamin Magalong, mayor sang siyang Baguio. Si Magalong? Mayor sang Baguio City. So daw may amon ang batasan ng masa. Ti, yeah. Ang masa mo niya, bingdamo, butante. Kag-notice mo kung pulis ang kapangampanya, daulain. Yeah. Tikapin pa kay Dugang mo, si Sustinto nga daan. Sus, makasok-sok na isang uniforme, maglakat, mataas nga daan nga do artista. Oh, nga tao nga, ti pulis ganyan eh. Kag-gwapo eh. Kag-perte ka Pino Cotes. Oo eh. Doon duman mo si Lieutenant Senior Grade Antonio Trillanes. Do si Trillanes. Nan, do si Trillanes ginang do image. Do si Trillanes. Ti, way pa na sa makita, batihan na sa taos balita. Yeah. Lumibot, pinakaros barangay, kita nila nga, pao, military, astig, police. Dayon na mo nang itsura. Dayon, ti, mambal mo ni, para iba naman. Bawo sa dyan na. Way niya kwarta, puro mabato na eh. Oo. Sadya ini, no? Pero I believe damo pa na isang pwede matabo. Yeah. Kaya may gamay pa nga inuras. So bantayan ta, pero so far, magamoning direksyon sa 4th District, ginapananaw ko na mahilam usanay ni sila kinasuhay mo. Abi mo ko na why pa yung eleksyon ko, Roy? Galinupad na ng mga complaint sa prosecutor's office mo. Kay laban-laban, si Sustinto Espinuila, yung mabato. Uy, ganig atras sa kriminal. Basta ang ambal ko na sa mga leader sa 4th District. Sila nila gasumpa kung kunong duha ngayon mo. Sila nila amoning away sa eleksyon nga why pa magyan ni Birons bilog niyang kabuhi. Ambot, anong namin sila? Ambot, ano yan na namin nila sila? Ito, on man, oh, sa simpo ni Narsing Monfort, pag-inkwentro sa yan ni Biron, the most nga nambal ni Monfort sa rally. Ako ba yun, nagpa-eskwila sa iya sa una? Oh. Kaya nag-edad na si Gudas ang time Teo. Na ito. Ako ba na nagpa-eskwila sa iya sa una? Pero ang kampo naman ni Biron, timbal nila, pang-ihi, nos Monfort sa dargo niya. Mga issue bala yang the white pagtaha astigulang. No? Si Palmares, ti bala mo naman personalidad ni Yusek Palmares, mahumok. Gudi-gudi na yan. Mahumok, tama. Daw si Gubtuto, man bilang malumanay. Duway kunik banik bati, siya nagtaas tingog gani, na. Gani. Malumanay, gina magambali. Ti capable bala na mag-atake. Pero ambot lang. But no? Lang. Ambot lang sa duha ngayon ni Kapulis. Buka. Hindi na lang mag-do. Hindi ka na mag-comment. Buka gani ba? Basan drag lord na po. Po Diyos ko. Amo tano pa nang nahimo nila? Di way man kateka balo ko nung panghimo nila na. Pero ti, kung dumala. Nalubong. Nalubong na to sa gani sa limot tong mga nagkalatabo sa una. Wow, masadya ini Busa Idol. Ina kung madayon. Ina kung madayon. Isa sa ila kung madlagan mo. Tiwi, wait. Tiara na sa private life sila. Si Sustento nag-resign sa pagkapulis. Si Pinwila nag-retire sa pagkapulis. Ati, guro, kung magamo na gimana, base kung sadya na, kaya ti open na sila subong nga makahayag mo, no? Ti, kaya kung ara ka sa PNP, hindi ka magkambal mo. Balan mo man, Radyo Manuvi, kung sa PNP ka, ti, may rules ka muda. Dayon ti, balantaman nga ang politika, magasto, makapoy, pero kung ang tao gani nag-intra sa politika, doon may panindugan siya. Kag may ara sa sanggusto nga ihatag sa iyang distrito, pamatian ina sang aton pumuluyo. Kag may nanotice bala ko, Busa Idol, sang una, lain bala yung ngalan sa Facebook ni Major Charlie Sustinto. Okay. Pero subong niya, may Facebook account na gidya, nga ngalan Charlie Sustinto Jr. Uy! Sa mga taga 4th District da, kita nyo na na. Ako wala pa ko, may isearch ko biyana, kung friend ko, hindi mo pa ko kita eh. Grabe, ano no? Ano ngalan niya? Ano ngalan niya? Nga gulpi lang, naghayag na ganyan ngalan, no? Tapos si Lieutenant Colonel Pinwila, ya, daw ay magliwat ang iyang ngalan sa Facebook, lain man niya gyapon. Ati Ario? O, sa mga nagpamati na ito, labi naging sa taga 4th District, isearch nyo bala ang Charlie Sustento Jr.? Tapos, ara na daw mga... Ario? Dayon may kwan sa ang iyang profile pic na Jumanovi. Nakapulas yang polo, kapantalon, dayon nakaamo na siya ho, naka-approve. Amo na siya si Charlie Sustento sa mga taga 4th District. Eh dayon ang mga post da mo nang ginalantaw-lantaw ko blako nanunod. Ay mga post diri ho? Oo. Ano na ang isa da?
Ang isa di sa kuno yan isang pihako sila niya David versus Goliath. May lain nga istasyon ha. May lain istasyon diyan ang picture nila. Insert niya ang picture nila ni Charni Kuan ni Colonel Pinuela. Tapos dayon may ari pa di siya. Posto bla kapon parte sa kuan nga. At sa iya guro to isa pa? Oo. Basta may arada, arada nga kon wala mihura. Wala di. Credit grabbing ang ubra. Base sa isa yung hindi pa ganit kami friends, oh. Oh? Ah, wala na doon bagunang account. Bagunang account, kuhan palang ganit. Dutay palang ang iyang friends diri. So, the signs are here. So, alatawa nyo bala kapag itaan nyo ang Facebook nga Charlie Sustento Jr. Kaya kung first time ko lang ganit, Radyo Manuvi na balaan, kami ara sa gali. O, ari, Charlie Sustento Jr. pula ang iabayo. Grabe mo na, ko sa idol. Kung madayon giman sa dlagan. Kung makasuggest lang ko kay Major Sustento, kung ano ang... political slogan niya. Ano? Ngi, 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 ngi. Babae na yun yung tao. Babae na yun yung tao, Sport District. Mamangkot, anong na-mins naman? Ano yung masuggest ng slogan, ako? Doon namin ang slogan mo, i-adapt ko na lang. Major Charlie Sustento. Ngi, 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 ngi. Sige, no? Napalagyan ta lang, pero masadya ni mga inkwentrohan na yung ini kay Subong. Bisan may gahambal nga wala pa layo pang politika. Lain na ang kakalatabo, Subong. No? Duro-duro na sang minitingay, Subong. Amo na mga barangay kapitan, Subong. Gapang kinien-kinien. Tatak RMN. Labuton ta, Subong, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang spokesperson sa Police Regional Office 6. We are thankful sa kay Police Brigadier General Jack Wangki for authorizing this interview. No, para nga mag-assure ang PNP sa aton nga atong nalipatan niya nga ginakaakig ni Boss Idol nga wala niya maaktuhan nga mga pulista naglapas sa illegal parking. Yeah. Ordinance or sa traffic ordinance. By committing illegal parking sa Guasang Sports Complex, usisaon na nila kuno. Kabay pa ining usisa, hindi na ni maglawig. Kay it has already been established nga guilty ang mga pulista. Yeah. Kay ti may mga picture, kag video, may mga plate number, may mga pangalan na to. Ang ubrahon na lang, dapat mabalaan sa tao kung anong penalty nila. So dapat ipakita niyong resibo niyo, nagbayad ka mo sa sudan. Sa paglapas yun sa ordinansa, that is the only way nga mapati kita ng pulis. Taway gatolerar sang illegal sang ilang kagalingon ng mga pulis. Sabi niyo kung hindi ni pulis na nag-ubra? Base ko naghipos naman kami. Galing kay pulis na nag-ubra, Radyo Manuvin, ang pulis ang nag-violate, pulis ang nag-imbestigar, pero wala pa kita subong sang klaruhan kung ano ginag-imbestigasyon nila. Ang ginapangayo sa publiko, simple lang. Kung may aras ang violation, ipakita nga ini ang ginmultahan o gindisiplina ang pulis. Kaya ang gwa karon kung sibilyan niya dakup na yun. Pero kung pulis siya, hindi gali pagdakpon. So muna nga gimpalabot natin ini sa former RD, gimpalabot sa subong present RD, gimpalabot ini sa atong siling PNP chief, pero wain na ini maktuhan. Amuna subong, nga may kupod natin si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesman sa PRO 6. Ari sa subong sa aton nga linya. Colonel, si Radyo Manovi kag si Radyo Manregan sa RMN Iloilo. Mayong aga, sir. Mayong aga, Radyo Manovi and Radyo Manregan and mayong aga sa tagpalamati isang inyong programa. Colonel, tuman sa go na tabo diri ang blatant giniya nga traffic violation sa mga pulis naton. Kita mo man ini, Colonel, diri sa sports complex. Ginparkingan nila ang duwagid nga bahin sang karsada, and of course siguro mga 3 to 4 hours to 5 hours ang traffic nga gin-create sa mga pulis naton during sang neuro examination nila nga gin-patigayon sa Iloilo Sports Complex. Nag-create sila sang traffic din ang mga pulis naton until now. Why mabalaan, sir, kung anong matabo sina, pinahan sila, may sanction sila, i-kwan sila, subject sila sa pag-explain. Nakalabot ini sa atong regional director. Mga nagligad pa nga bulan, pero why inisang aksyon ng atong regional director. Colonel, balaan ko nga
una pa lang ini, hindi ka man familiar gid sini and bago ikaw nga spokesman dira. Ano subong ang mando sa imo, anong himuon sang aton sini nga PRO 6 regarding sa reklamo sa mga pumuluyo nga nagpasaway ang mga pulis naton sa Iloilo Sports Complex sa Colonel Soles? Una-una, Rajuman Reagan, no? Rajuman Novi, nagpangayo kita sa pasaylo, no? Sa aton mga kauturan nga naapektuhan sang traffic during that time, and also ang aton nga purpose is hindi kita makakos, no, sang traffic, and sa mga future ano naton, mga future activity, for example dira sa sports complex, dapat may ara kitang security plan and traffic plan, and of course dapat i-coordinate nato ini sa mga concerned offices like sa Iloilo City Police Office, diri sa aton nga operations division, kaga sa traffic management unit sa Iloilo City para ma-ensure naton nga maka-deploy kita sa mga police and ginakinahanglan nga mga personnel para ma-ensure naton nga hindi kita maka disturbo sa traffic, no, dira sa venue kag sa vicinity sang area. I know sir, ma-insidian mo kami ha. Balangkot ti ara kaya sa side sang PNP, no, pero kami balayan nga mga civilian. Natapos na to, so pwede naman lang inipabayaan kahit itapos naman. Why man dito sa may napatay, why man dito sa kung ano pang ibang mga nagkalatabo, pero ito yung reklamo lang, grabing traffic. Pero Colonel, may ara sang himuon ang PRO 6, nga isangso naton ining mga tagiya sa mga salakyan nga nag-create dito, or ipatawag naton ang mga tao nga nag-organisar sini, because nag-create ini sang chaos sang traffic dito sa area nga to. Kaya mo man ang ginhambal ni RD sang ini siya magpungko bilang regional director, Colonel Soles. Rajuman Rega, no, i-check naton sa mga concerned offices, pero ang ano naton dira, ang pinaka nakita naton is that nga kung sinoy na siya nga office nga primary responsible sa pagkandak sa to nga activity, so dapat ma-ensure naton nga in the future, no, may ara kita maayong plano, hindi lang plano nga magakandak kita sang isa ka activity dira, but of course i-consider naton ang iban pang mga factors like sa na-mention ko kaina, base that time na consider nila ang activity pero wala nila na consider ang mangin effects ini sa traffic, no, traffic congestion, and isa ina sa mga bagay nga natawon nato na Rajuman Reagan. Sa suliton ko liwat, I know nga ikaw ang spokesman dira, pero ti may regional director kita nga pwede gid mapapanaog sang kuno man nga mando. Ining mga pulisar nga base kung makuha nyo man ang mga list, I know may mga listahan dito ang ICPO nga may mga tag-iya sang na-identify nga natag-iya sang mga salakyan nga ini. Base man lang matagaan nyo ini sir sang penalty or kung ano man nga explanation, kay hindi namon gusto nga civilian nga may mga pulis kita nga kung maka-violate sang traffic law, pabayaan lang kay ti pulis, no. I'm sorry, I know nga why mo na ginobra, Colonel, pero gusto naton nga mahambal man na sa mga pumuluyo nga gapamati subong nga why naton ginatolerate man, Colonel, ang ining mga kasubong nga akto sang aton sini nga members sang PNP, Colonel Soles. Rajuman Rega, no, amo man ni ng aton handom nga dapat hindi kita makakos ang disturbo, no, o kon traffic congestion sa aton mga kauturan, and regarding sa imong pamangkot, ipalabot naton sa mga concerned offices kag sa mga concerned nga mga individual, and yun nga yung ano naton is that sa future makaio naton ang nagakadapat nga himuon naton para hindi kita makakos ng disturbance sa aton yung mga kautoran. Alright. Colonel, may timetable ka mo sini ni General Wangke kung saan matapos sining investigation, and makaimo ka mo sa desisyon for possible disciplinary action sa aton yung mga pulis? Rajuman Novi, no, istoryahan pa naton or bisitahon ko ang aton yung regional director, and magapamangkot ako sa mga further details regarding dira, Rajuman Novi. Yes, no, kag anyway sir, mahapos ini kay nakapa-receive na da letter sa nagligad ang traffic management unit, signed by City Administrator Melchor Tan, kun nasanday sinutong mga pulis nga to with pictures and videos nga nag-violate kay last namang interview sa kay traffic head Lieutenant Colonel or retired Colonel Olderico Garbanzos ang mga ngalan sa pulis na submit Manila dira, Colonel Solis.
Thank you very much kid Radyo Manovi, no. Alang taon naton ko na saan o na-receive tong letter nga gina-mention mo. And alang taon naton ko na nung update na kusang mo tong letter. Yes, kag may ari man kami videos, kag pictures ang mga salakyan nga to. Sang time nga to, Colonel, in case, no, nga kinanglanon pagin ninyo para madugangan ang inyong mga ebidensya parte ni sa mga pulis naton. Ang aton malanig na pangayo, sir, nga madula bala sa pananawan sang tawo nga kay kisyo pulis nakalapas traffic law, wala iya penalty. Ang civilian niya balaan man sa tanan may ara penalty. Siguro sir gagri ka man sa amon bisan pulis ka nga kun pulis pwede man dakpon kung may violation na Colonel Solis. So far, Radyo Manovi, no, kita sa PNP, hindi gid naton gusto nga maka-cause kita sang disturbance sa aton mga kauturan. Kaya hindi man naton gusto nga ang aton mga kaugdanan ng mga kapulisan, sila mismo, no, ang mag-violate sang aton yung mga layi. That's why nga always gina-remind din naton ng aton mga kapulisan na dapat proper ang ilang mga actions always. Alright, sige. We'll get back to you siguro in the next few days para mabala naton kung ano ang resulta sa inyo nga sugilanon sa aton nga regional director. Colonel, thank you for the time. Kagmayong aga. Maraming salamat, Radyo Manovi and Radyo Manregan and mayong aga. Tatak RMN. Hindi pa sila ka-committer, Busaydol. Imo na yung assignment nga mabalaan kung ano ang timetable nila sine. Di, naghambal sila. Mabalikan kita, balikan ta sila. Gusto nato mabalaan, tapuso nyo ini. May mga pangalan na dito. Ang aton abi punto nga ginabalik naton ini. Kaya kita yung nga mga civilian, unfair gid ya nga pulis niya, Radyo Manovi, ang ma-violate. Dayon, paglapas ang pulis, wala dayon. Abi kung may law kita, ang law iya, bisan sino sina iya, bisan presidente iya kung naglapas ang law, prisuhon. Di ang pulis naton kay law enforcer ka mo. Amo na nga ginapilit ginaton diri. I know ang stand ni Colonel Solis. Spokesman siya bago man na naga dodo pila pa man nakadlaw. Pero Colonel, kung gapamati ka subong, sir, kwan ini maapektado ini ang pananawan sang pumuluyo ta sa inyo. The moment nga hindi nyo ini matagaan sang solusyon. Kitaon abi eh. Mambal ka mo nga pabatian nyo lang ang tawo nga may ginpinahan ka mo. Hindi pwede nga mahambalang kita for the next future, sa future, dapat amun hindi. Kaya why pa na yung future niya, ang aton istorya niyang present, subong ang natabo, may aras sa violation. Nga ah, si Mark, kung yung parking niya ditong iyang asalakyan, kag naagyan sa pulis, nga ah, hindi sa pagdakpo na, ay siguro, tikita na na. Tiyan mo mula na nga amun, kay pulis ang dito, ginsaway lang. Tiyan pagsaway, tiyan mula na eh, the moment nga kamo nga mga pumuluyo, nga madakpan, nag-illegal parking, nag-obstruction, nambalan yung pulis. Hindi nyo kami pagdakpon. Kaya nga, away nyo man itong gindakop itong mga pulis dito sa sports complex, gipasinsan nyo malang. Sa munang hindi nato ni na pwede, ihambalan sa PNP, nga pabayaan nyo na gaya nyo kami sa mga tao nga ginpinahan ninyo, kay man ang ato nga aksyon, ang muto nga punto Radyo Manovi, dapat may pinahan. Tatak RMN. Alright, standby, pagbalik ta. Report ni Radyo Man Mon Kapalihan. Ang Philippine Statistics Authority may ara subong sang panugyan sa tanan sa sining panahon nga perti kamahal sang mga balaklon. So kung ano ang ilang panugyan, ibaloon tana. Ang PSA o kung Philippine Statistics Authority, sila ni ang ensya sang gobyerno tang nagatuon, nagaprofile sang tanan nga demographics na no, sang aton iyang pagpangabuhi. Pila ka mosulod balay, ang edad ninyo, ang income ninyo, pila ang gasulod, pila ang nagagawa, no? Pila subong presyo na isang black loan, no? Kag ano ang inyong pangginawi? Between wants and needs. No? Ang want, tiya mo na yung pwede ka man mabuhi, nga why man na, pero nonetheless ginabakal mo. Yeah. Ang need, yeah, that is something you cannot live without. No, like it or not, baklon mo gid or else, no? May mga consequences like pagkaon, tubi, bulong, sex. Why na yung dalang sex? Mabuhi ka man yang celebrate ka. Eh, punok no? Saging, ha? No? Ara ka naman. No? So, shelter and clothing.
kunway kabayo, guro, hindi ka man mapatay, pero daw hindi ka man kapanginaon mayad. Di. Eventually, mapatay ka man gapon. Kaya hindi ka kagwa sa balay mo mo. Di. Sinabi di sa ato nang programa sa RMN nga nagahublas. Hindi ka guro ka programa, di dinuko ka lang. Dinuko ka lang. So, clothing is also important. Importante na. Shelter, puloyan, yeah. Balay, bulong, kung ka masakit ka, kagway ka bulong. Kinanglan mo ginaya. Kapin pa sa mga serious or terminal illnesses. Yeah, mapatay ka. Patay ka. So, that is a need. It is something you need to buy because you cannot live without it. Water. Siling nila kung makasurvive kalawi gani, nga wala pagkaon. Sang sa wala tubig. Tubig. Kita nyo mga nagkakakuha na sa lawod bala? Nagkakalunod? Ulan na lang na inom nila. Bisan hindi sila kakaon, tagdua, tatlo ka adlaw, radyo manubi. Survive nila basta may tubig lang. Basta may tubig. Kay budlay ang dehydration. Patay sa dehydration mo. Kay after dehydration, no? Malfunction na. Organ failure na ang sunod. No? Or electrolyte imbalance. So patay ka. So muna, istoryahan, tanakaroon o pod sa PSA. Kagdayon, Aridium, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources may mapa na subong sa ilang El Nino Advisory. Gin-classify nila ang aton nga outlook for areas potential for dry condition, dry spell and drought by end of April 2024. Gin-define diri kung ano ang drought, ano ang dry spell, ano ang dry condition nga phenomenon. So istoryahan ta na karon kay may mapa di bao Negros, bilog nga Negros Occidental, drought na. Kapula ang mapa mo. Plarias na ni sila, Radyo Manubi. Bilog nga Guimaras, ubos na. Bilog nga Antique, ubos na. No? Ang nabili na gilang, Aklan, no? Aklan. Ang Aklan, ano nang iyaman niya, hello? Dry spell. Ang Kapis, ubos man, pulaman. Ay, grabe. Ang ginapangita ko di, kundiin ang Iloilo. Karang Iloilo, stunga. As tunga, bao ubos man. Ubus drought, good. Why, bilin? So Aklan na lang yang nakabawi, probably nyo, bala nyo nga, nanotice mong Aklan, grabe gimana mga bukid to, yada mo kao, taas, no? Taas na mga parcela sa kabukiran. Gini. Nagkaisog kuno to sa mga native, di ba? May lugar gani kuno sa Aklan nga hindi mo masaka, dali-dali. Kay bangkawon katusin tao, di ba siya mo ni silang nabilin pa nga naga-yellow pa yung ilaw, dry spell lang, why pa sila may go sa drought? Pero the whole of Western Visayas, ubos na kita sa drought. No, as far as Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 6 is concerned. So, istoryahan ta ni Dugang karon diri sa aton nga pagpangalagad. Standby kay Radyo Manjomar sa aton siling tok-tok-tok lechon manok. Ang inigabahan ginadulong sa inyo sa POMITI. Ang POMITI, mga karadyuman, amo ining ginakabing nga super antioxidant in the anti-cancer polyphenol. Naghalin ini sa apataran ka mga whole foods like pomegranate fruit, turmeric or curcumin, green tea, kabrokoli. Nga gintunan mismo sa isa ka-oncologist nga si Dr. Robert Thomas. Gani sa mga tagpalamati naton, hindi lang sa nagtuon, gintunan man ini sang Cambridge University Hospital sa UK nga nagapakita nga kun ikaw adlaw-adlaw nagainumabi ang sampomiti, may dako ang tsansa nga ikaw ang makalikaw sa mga balatian. Ini highly recommended good for cancer prevention and protection, especially sa breast, colon, cervical, ovarian, endometrial and prostate cancer patients. Gani sa mga tagpalamati naton, diin ka man, bakal ka na sang POMITI. Tatak RMN. Last 9:23. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world class. Na ang biktima, pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala, basi biktima ka na sang gaslighting. Masami makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga nga gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini? Suno ka Assistant Professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie, tapos dugi na kumbinsir bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera.
sa ila nga balay nga kipat-kipat. Pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni, mulang na imagination, mulang na iya no gahalusinit, kaya buang ka amo na. So asta nga na imbibe sang wife nga ay hala, dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagid man ko no, do amo na balahaw or nag-imagination nagid man ako no. So na doubt nga iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon kag experience. So dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban, nasadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natun-an nila ini nga taktik, agud makasurvive o kung mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kag bisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyo, paagi sa pagpanginwala sa isa kabutang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad, apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana, kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung matakan naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Pag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso na mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually git sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa iban nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Patuluan ang pag-aaral at alagaan ng katawan dahil ito ang susi para sa kinabukasang iyong inaasam. Ako si Princess Okenya Longno, ICCC Student Council President, kaupod sang akon mga officers, nagapanugyan. Boss Damlag ang ligan, iligan ang droga, atong ligawan. Kalinong kagkatawal, atong ipanginaway, droga, atong isigway, sa aron, ikaw ang bida. Iligan!
Health of Sarga. Support the Vida Program of the PNP. Huwag itapon ang kinabukasan. Droga ay ayawan. Lockjet na! Curfew na! Sandig sa